Mabatyaga na gid subong ang epekto sa climate change sa palibot. Sa Iloilo City gani ini ang nagapekto na sa linibo ka mga residente humalin nga sa makahalalit nga kalamidad tubtob sa kakulang sa supply sang tubig. Ang halit sini ini lang sa tawo kundi sa iban pang sektor pareho sang pagpanguma pagpangisda ka sa mga ginasagod nga kasapatan nga nagaresulta sa minilyon ka pesos nga balor sang kaperdihan. Kaangot sini gintukod ang tatlo ka tuig nga IWARI ukon Iloilo Water Resilience Initiative Project. Tinutuyo sa proyekto nga mapasanyog ang supply sang tubig nagikan sa mga watershed area nga ginakabi-critical na padulong sa mga nagagamit sini sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Kaangot sa sini nga proyekto makaupod ta sa spotlight ang principal coordinator sa Green Forum Western Visayas nga si Mr. Melvin Purzuelo. Good morning, Sir Melvin, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga, good morning Kapuso Kate, kag sa televiewers ang GMA Regional TV Early Edition. Sir Melvin, na-mention na kaina nga ang Iloilo Water Resiliency o kon IWARI Project ang may tinutuyo ang magmentinara sa mga ginatawag tanga critical watershed areas sa Iloilo. Sa inyong assessment, kamusta subong ang kondisyon sining watershed areas kag di na mga ininahamtang? Ang aton nga gina-address ang IWARI nga project, amo ang Tigom Aganan, kagang Iloilo Batiano Rivers. Ang ini nga mga watersheds, hindi lang kaya ang kabukiran naton, kundi halin sa bukid hasta sa baybayon ang gusto naton ma-address. Kung madumduma naton, kapin pa sang medyo may edad na, sa mga 1990s, ginpatigayo naton ang kampanya para sa maasin watershed nga mapabalik naton ang mga kakahuyan. Kag na ang alarma sa to, ang ginaproject naton nga by year 2000 ang Iloilo wala sang tubig kun pabay-an naton nga ma-denuded ang aton watershed. So nagbulodigay kita tanan ang mga eskwelahan, ang mga kumpanya, ang mga tanon, mga kabataan, nagbinuligay para nga ma-reforest naton ang maasin watershed. Medyo nasapar naton ang problema naton sa to. Pero tungod sa impact sa climate change, ginatanaw naton nga do hindi bastante. Ang pamahog nga madulaan kita sa supply sa tubig, sa masunod nga mga tinuig, mabaskogid nga dapat naton talupang doon subong. So amo na nga nagpatigayon kita sang IWARI project para nga sa tatlo ni katuig masuguran naton nga mapatigayon ang pag-amlig sang aton nga mga water resources. Ano ang specific nga mga tikang nga ipatigayon sa mga watershed area? Paano bala ini mapatigayon, Sir Melvin? Ang isa nga ginaduso naton amo ang conjunctive water use. Kung paano kaysa subong kung magulan tudo, mabaskog ang tubig nga nagadalanas pakadto sa dagat. So very valuable ina sa nga resources nga ginauyangan lang naton, no? Kung magulan, madasig nga nagakadto lang sa dagat ang aton tubig. So sa diri nga project, try naton nga mapahagan-hagan ang pagpanaog ya sini paagi sa mga pag-usar sang tubig dito sa babaw asa diri sa ubos, no? Ang isa sina diri kun paano nga ang mga sapa naton kag mga suba maka-produce halimbawa sang energy, may mga micro hydro kita dira halimbawa sa Kanawilian, may existing kita dira sa Aniway, sa Barangay Liko, sa may Alimudyan nga naguba na sila, pero pwede naton ina sila ma-revive kag mapadako kag may mga iban pagid nga portions nga pwede naton sina mahimo. So maluwas nga maga-produce kita sang electricity para sa mga minuro kag mga kabaranggayan naton dito sa kabukiran, maka-produce pa kita sa mausar pa naton ang tubig halimbawa sa inland fisheries, no? Pwede sila dito makapunong kag mausar man naton sa irrigation. So ang pag-usar naton hindi lang kay para potable water use ang mga tao diri
sa siyudad o kung sa Metro Iloilo, kundi may kapuslanan man dito sila sa bukid. Mausar nila para sa ilang palangabuhian, kag sa sina nga paagi, mapatigayo naton nga maka-penetrate, no? May penetration sang tubig naton sa aton nga mga aquifer. So may natural kita nga pabalik naton nga makapanalupsop ang tubig pagadto sa aton nga mga tuburan. Diri naman sa ubos ang pag-usar naton, ang pag-ano naton sa mga wastewater treatment nga ma-reuse naton ang aton nga mga nausar na nga tubig para sa mga panghugas o kung sa iban pa nga mga uses. Reuse and recycle sa gihapon. Sir Melvin, sa sininga sahi isang initiative, saan umabatsyagan sa aton nga stakeholders ang impact sini? Ang impact niya, maluwas nga ginasapar naton ang water security nga may bastante kita nga tubig. Ang palangabuyan man sa tao dito, kagang pabalik naton sa aton nga mga duna nga manggad, alimbawa ang mga kakahuyan, kaya mo ni sila ang isa sa mga sagang na makapahagan-hagan o makapugong. Kung naton ang aton binga estilo sa aton dira nga forest, ang una, rainforest na siya, bali ang aton dira nga forest, napuno na siya sa lumot, no, ang original gid naton nga natural forest. Pero kalabanan sina, kapin pang sa mga manubo-nubo na mga bahin, ginilisan na naton ang mga kakahuyan nga nakatanom dira. Kay sadto tani, kung napunoin na siya sa lumot, ang rainforest, mossy forest, kung matagululan, ang ina nga mga lumot, ang moss sa aton nga mga kagulangan, amo na ang nag-absorb sa tubig. Kagpag-abot sining tag-ilinit, amat-amat nila nga ginarilis pagkanto sa mga kasubaan naton, kag mga tuburan. Pero amo na ang ginatry naton nga kung paano nga pamaagi nga mapahagan-hagan naton ang pagpanaog sa tubig. No, ang function sang mossy forest, ginatry naton ini sila subong paagi sa mga green gray infrastructure, ang pag may infrastructure kita pero nag-ausar kita sang green nga mga technologies. Thank you very much, Sir Melvin. Bawod mas nataga ng mga pumuluyo sa function kag process ang IWARI Project. Thank you very much sa time nga ginhatag mo sa amon. Subong aga. Good morning. Salamat man, Kapuso Kate, kag maayong aga sa liwat.